Kag sa number 1, isa ka shooting incident ang nagluntad kainas ang aga sa Bacolod City. Ang mga ginpangtirong mag-utod, isa sa ila pilason kag isa napatay. May report si Sheila Hilera Braga. Ginhingagaw dapatan sang first aid sang rescuers ang ini nga lalaki nga ginkilala kay alias Harley nga may igo sang bala kaina sang aga sa Purok Active Barangay Mandalagan, Bacolod City. Gikan sila sang iya utod sa ila karinderya sa Barangay Villamonte kag papauli na kuntani samtang sakay sa motorsiklo sang silang ginsundan kag gintiro sa mga armado nga suspect nga sakay man sang motorsiklo. Nakaangkon si alias Harold sang igo sang bala sa likod kag naglapos sa iya dughan, rason sang iya kamatayon. Samtang si Harley nga gindala sa ospital ang may pila sa likod malapit sa abaga. Residente sa Barangay Mandalagan ang mga biktima. Ang napatay nga si Harold amo ang nagaangkas sa motorsiklo nga ginamaneho sang iya manghod nga nakadalagan pa apang ginlagas sang suspect kag gintiro. Nagwa sa investigasyon nga pula nga rusi nga motorsiklo ang ginsakyan sa mga nakapalagyo nga suspect kag wala sang plate number. Suno sa PNP, ila papagausisaon ang mga CCTV cameras malapit sa lugar sang insidente para makilala ang suspect. Istoryahon man ang pamilya sang biktima para mahibaluan kung ano ang posibleng motibo sa pagpaniro sa ila. Sa ngayon, under investigation pa taga backtracking, forward tracking ta sa mga available CCTV. Kaya may ara kami pro blurred bala at saka daw hindi may anggulo. Continue ang aton nga pag-usisa. Then ang family din with the cooperation ng family. Hopefully matuntun ta ang suspetsado. Ginproseso sang scene of the crime operatives ang ginluntaran sang insidente kag sila ang may na-recover nga isa ka wala pa mahibaluan nga kalibre sang pusil kag anong ka mga bala gikan sa sling bag ni alias Harold. Padayon karon ng investigasyon sang kapulisan agud makilala kag madakop ang mga suspect. Sheila Hilera Braga para sa Digicast Negros.